Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, Marso 11. Mga medical workers sa Bago City Hospital nga imbulbado sa kamatayon sang lapsag, pasakaan sang kaso administratibo. Provincial government liwat nga magapakaon sang internally displaced individuals gikan sa palibot sang kanlaon. Construction sang Iloilo Guimaras Negros Bridge madelay. Wala sang kampanya hanay sa panad sa Negros Festival. Kag sa Good Vibes, 29th Sinigayan Festival sa Sagay City magabukas na sa Sabado. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, construction sa Panay Guimaras Bridge may gamay nga delay. Ginbisita sa Tiglikom sang National Economic Development Authority ang site sa Pulupandan kung sa diin magatupa ang taytay nga magaangot sang Negros Occidental sa Guimaras. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga personal man nakikita kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan sa inauguration kahapon sa Regional Office sa Alihis Campus sa Carlos Hilado Memorial State University. Isa man sa ilangan natalakay ang update sa Panay Guimaras Negros Bridge. May gamay nga delay sa Panay Guimaras Bridge bangod nga kinahanglan ang restudy sa detailed engineering design. Kinahanglan ang pagkutkot pagid sa madalom para diri. 75 meters lamang ang sa plano pero ang pagkutkot nagdangat sa 150 meters ang kadalumon. Sa dalagan sa sitwasyon, positibo si Lacson nga mauna man ang construction sa Panay Guimaras Bridge, madayon man ang construction sa nga Guimaras Negros Bridge nga para sa iya sarang matabo sa katapusan sa 2026 o kun sa 2027 na. Sa pihak nga bahin, ginsiling ni Balisacan nga dako ang papel sa NEDA sa pag-craft sang nahaunang Regional Development Plan sang NIR. Sunod sa iya, ini ang mga blueprint sa pagtinad. Ini ang magapasiguro nga wala sang komunidad nga mapayaan. Iloilo, Guimaras, siguro mga 6 months after we will already be the Guimaras Negros. For detailed engineering, Yeah, detailed engineering pa. would it be within the year? Yes, they're hoping because they realize, especially sa Iloilo to Guimaras, they have to, I think, dig deeper. No? From 75 meters to 150 meters. You could imagine the cost also will go up. Pero assurance talaga that it is really a priority project also of the national government. When do you think they'll start the Guimaras to Negros dito? Sa akong gut feel lang, 27 na siguro. Or latter part of 26. Sa number 9, mini hospital ipatukod sa Anay Dar Building sa Bacolod. Ini ang ginaplano mangin extension sa Regional Hospital. Ang Barangay Health Center sa Barangay 12 nga ginagamit sang iban pa nga clustered barangay ang nalakip sa mga apektado sa demolition sa ginapatuman nga Joint Development Project sa Bacolod LGU kag SM Prime Holdings Incorporated sa reclamation area. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga under negotiation na ang ginadihon nga kasugtanan sang syudad upod sa Department of Health para sa dugang nga mini hospital nga itukod sa Anay Dar Building sa Barangay 14 sa reclamation area. Ini ang sarang magamit sang iban pa nga clustered barangays kasubong sang Barangay 12. Gindugang sang alkalde nga ang mini hospital iga-demolish ang sarang magserbe nga extension sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang ginapaabot ikaduha nga mini hospital ang kabahin sa mga infrastructure projects nga punduhan pagi sa loan agreement. So it will be an extension sang Corazon Locsin. They will be giving personnel sa aton and then we will put in all of our required health facilities man. And kita mapatindog sa facility. Sa naman yung operation this year? Ginaulat na lang ang mga agreements nga matapos. Kaya ara na sa DOH
Matapos sa legal nila, makadto sa aton, and then we will submit it sa council for Pwede lying in clinic. more than that. Capable salvation. The May mga laboratories na siya. Outpatient, kag-ER. It will be Sa number 8, traffic personnel magagamit sang body camera sa tuyo nga matap ng korupsyon kag mapahagan-hagan ang pagbangigay sa dalan. May 250 ka mga body camera ang ginbakal sang syudad para gamiton sa mga traffic personnel sa tion sang trabaho. Ginsiling ni Bacolod Traffic and Transportation Management Department OIC Patrick Lacson na pagi sa mga body camera sarang matap na ang korupsyon kag pati na ang mga pagbangigay sa tunga sang personnel kag mga traffic violators. Gindugang ni Lacson nga kinahanglan nga pirmi na kaon ang mga body camera agud nga mas mangin mahapos ang posible mga patigayunon nga investigasyon sang BTTMD sa mga reklamo batok sa ilang mga personnel. Ginahulat na lang karon sang BTTMD ang mga SD card nga gamiton para sa mga body cameras. At least kabalo kami nga kung mag-abot sa punto nga maglalisay o may aligasyon o kung ano, corruption o kung ano nga incident, ibalik naman sa body cam. Kaya hindi na pwede ma-post, may audio. Amo nang isa ka rason, sir, nag-purchase ka para ma-address ang corruption. To mobile at CCTV para sa Sa number 7, Manokan Country kag Vendors Plaza ginapabantayan sa City Legal Office bangod sang kinawatay sang scrap. Pagtap na sang kinawatay sang scrap sa daan nga Manokan kag Vendors Plaza, ginatugyan sa City Legal Office. May 3 tanan ka mga kalalakian ang ginpangdakop sa katapos ang Police Station 1 sa nga ginalegar akto nga madakpan. Nagapanguha sa mga salsalon kag iban pa nga scrap material sa ginademolish nga Vendors Plaza kag daan nga Manokan sa reclamation area. Nagligad pa nga semana sang ginreklamo ini sang pamunuan sa City Engineers Office sa Kapulisan. Natungod sang peligro samtang nagapadayon ang demolisyon sa lugar, gintugya ni Mayor Albi Benitez sa City Legal Office ang paghatag atensyon sa insidente. Nagligad lang nga tuig sang ginpabantayan sang CLO sa katapos ang Public Order and Safety Office ang lugar. Bangod ginamat-amata na sa mga kawatan pangunga ang mga panid sang scene kag metal bar samtang wala pa makasugod ang demolisyon sa daan nga mga pasilidad sang syudad. Sa number 6, tanod patay sa pagpaniro sa EB Magalona. Patay ang barangay tanod na si alias Dacol, 60 anyos, matapos yung gintiro sa Hacienda Launcia, barangay Consing, Banwa sang EB Magalona, kainas ang aga. Ang biktima anay watchman sang quarry. Sa investigasyon sang EB Magalona PNP, nagapanghilamon sa kampo ang biktima sa hinali na lang nga may nagpalapit nga 3 ka mga persona kagintiro ang biktima sa makapila ka beses. Gilayon man nga nagpalagyo ang mga suspect. Ginausisa sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 5, Chinese national nga nagtiro sa iutod kag sa kasosyo sini sa negosyo, nagapangatubang sang kaso nga 2 counts of murder. Tigay na nga na-file ang kaso nga 2 counts of murder bato kay alias Jimmy ang nagtiro sa iutod nga si Sonny kag sa kasosyo sini sa negosyo nga si Peter sa tinalikdan nga Biyernes sa barangay Bubog sa Talisay City. Lunsay mga Chinese nationals ang 3. Sunod kay Police Major Razel Jim Pocson, Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP, ang nagaserbe nga complaining witness among kasosyo man sa negosyo sa mga tampatay nga Chinese national. Biyernes sang nagpadulong si Jimmy sa AU& Sons nga compound kag nakigsugilanon sa iya utod nga si Sonny, pero dugay-dugay nakabati lang sang lupok ang mga empleyado. Pagwa niya sa conference room, gintiro niya man si Peter. Napatay ang 2 ka mga biktima.
Natabuan nga may checkpoint ang Talisay PNP malapit sa lugar, amo kun nga na aresto gilayon ang suspect kay nakapanugid sa mga pulis ang mga empleyado. Sa investigasyon sa PNP, may inaway na nga daan ang mag-utod kay napablatter na sadto ni Sunny si Jimmy bangod sang pagpanakit sa iya. Gin-restrict na ang suspect nga makasulod sa compound pero liwat nga nagbalik sang Biyernes kag natabo ang pagpaniro. Ginsiling sa mga empleyado nga may utang ang suspect sa biktima. Pagbaligya sa construction materials ang ila nga negosyo. Sa number 4, wala sang campaign posters nga itugot sa panaad sa Negros Festival. Ginpagkamayo sa Executive Committee sa panaad sa Negros Festival karon nga campaign season na magapabilin nga apolitical ang panaad sa Negros Festival. Ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga nagdesisyon sila nga hindi pagtugutan ang mga campaign materials sa sulod sa panaad samtang ginihiwat ang ginakabig Festival of Festivals. Sunod sa gobernador, pwede maka-handshaking ang mga magapapili pero hindi na sila magtugot pa sang pagpamutang sa mga tarpaulin. Kung mapuno ang panaad sa campaign materials, hindi man inimanami lantawon suno sa iya. Samtang padayon ang pagpanghanda sa 29th panaad sa Negros Festival na magasugod Marso 24 tubtob Marso 30. You know, they can go there, shake hands with everybody. Pwede mo na siya. If they wanna give t-shirts, fine. Pero hindi na natin, kung pwede siguro ang poster kasi doon ka-ugly. Doon ka-ugly. Kung you could imagine all the trees they're having camping materials. No? So the stadium won't have banners on the yeah, hindi lang siguro. Or maybe welcome. I don't know. But we decided na ano na lang, apolitical na lang. Sa number 3, construction sang 160 million pesos nga recovery kag recycling facility sa Barangay Felisa inagurahan buwas. Sa kapina 25 hectares nga duta nga nabakal sang syudad sa Barangay Felisa itukod sang Bacolod LGU ang recovery and recycling complex kag Eco Park nga natalana inagurahan buwas. Ginsiling ni Ben Rohed, Maria Fe Crespuentes, kapin 143 million pesos ang gamiton nga pondo gikan sa loan agreement para mapatukod ang pasilidad nga sarang makapahagan-hagan sa kadamuon sang basura sa sanitary landfill. Magagikan naman sa annual investment fund sang syudad ang masobra 17 million pesos nga gamiton para sa site development, pagpakal sa machineries, kag equipment, kag installation sang electrical system. Sa IPM Construction and Development Corporation, nga muman ang private garbage collector kag naga-maintain sa sanitary landfill sang syudad. Kabahin sa Bacolod Integrated Recycling and Technology Hub o Convert Facility ang Eco Park nga ginalauman mangin isa sa mga atraksyon sa syudad. And we are looking at phase 2. Ang phase 2 sina, maybe it will come like 2 or 3 years after. Ang ginalantaw natin, mga recycling plants. We are inviting investment locators to invest in waste management. Nga basi may gusto magtukod sa mga recycling plant plastic. Plastic recycling plant. Si Mayor, may ara kami go signal to open para sa mga investors who willing to invest in biodegradable waste processing facility. There is Sa number 2, ang probinsya na liwat ang mapakaon sa internally displaced individuals gikan sa palibot sang kanlaon sini nga semana maga-resume ang probinsya sa pagpakaon sa mga evacuees sang bulkan kanlaon.
Ini ikatlo na nga round kung sa diin ang probinsya ang magapamuno sa feeding sa mga apektado. Sunod kay Governor Eugenio Lacson, gamito ng 50 million pesos nga pondo nga damlag pa ginrelease ang Malacañang. Pero kuhaon man sa 50 million pesos ang gastuhon para sa permanent site nga sa Iluhan para sa mga apektado sa La Castellana kag 1.3 million pesos naman para sa improvements sa site sa Bago. Ginsiling sa gobernador nga mga 19 million pesos ang nabili nila nga pondo para sa third round ng feeding kag sa siningation magluwas sa sudan pagadal-on na nila ang bugas nga pagakanon sa mga evacuees. Damlag pa suno kay Lacson, naghinyo ang mga LGU, labi na ang La Castellana, nga mabalik ang feeding bangod apektado na ang pondo nila o kunang Quick Response Fund. Sa relocation. I think it's for clearing, site development. Yes. When ma-start ang third round of feeding? We hope to do it this week already because the Mayor May already asked for help last week. And this time we included rice in the feeding because before it was the LGU that provided with rice. But even that, La Castellana already has difficulty providing. So we already included rice in the delivery of food to La Castellana. Kag sa number 1, pasakaan sang administrative complaint ang mga medical workers nga involved sa kamatayon sang lapsag sa Bago City Hospital sa Pebrero 18. Sunod kay Bago City Mayor Nicolas Yulo subong adlaw, Martes, mahimoy pasaka ang kaso sa wala pa ginhingadlan nga mga medical practitioners. Base sa resulta sa investigasyon sa fact-finding committee, may nakita nga lapses sa bahin sa mga medical practitioners. Ginpaathag ni Mayor Yulo nga makabig nga isolated case ang insidente bangod madamo man sa may nabuligan nga pasyente ang ospital. Wala naman ginpatpat sang alkalde ang iban pa nga detalye sa resulta sang investigasyon bangod nga confidential ini base sa civil service law kag mapagwa na lamang ini kung mapasakaan na sang reklamo ang personnel sang ospital. Pebrero 18 sang nabunag sang lapsag ang Iloy nga si Jennifer Silo kag iniya napatay bangod sa ginalegar sang pamilya kapabayaan sa bahin sa mga medical workers sang hospital. Magluwas na napatay nga lapsag, nangin critical man ang kondisyon sang Iloy. Subong adlaw maga-appoint si Yulo sang hearing officer kag masugura na ang hearing. Ka-statement naman ang head sang aton investigating committee and may konklusyon sila nga may mga lapses magid nga natabo sa aton nga hospital sa ina nga insidente, no? I'd like to state for the fact nga ini nga investigasyon kag ini nga insidente is rather an isolated case. Hindi niya practice ang hospital, no? Kay kadamo iya sang nabuligan ang hospital naton. Gani nga ini nga mga insidente kung matabo magid aton gid nga imbestigahan. Sa Good Vibes Sinigayang Festival, opisyal na nga magabukas sini nga Sabado. May pila na ka mga sporting events nga ginsuguran. May report si Romeo Subaldo. Nagtinabuay na sa Taytay sang Sagay, Patimaan, nga panugod na sa 29th Sinigayan Festival. Nagupod sa tinabuay ang nagkalanain ng mga sektor. Sa weekend, may pila ka mga sporting events kaginsugura na. Halin sa motocross,
Kag, pati mga kabataan wala man nagpauli sa kids push bike circuit nga nagakauso sa karon sa mga kabataan sa bilog nga pungsod. May 4 ka mga festival villages kung saan sarang makitaan ang mga ginapabugal sa Sagay City. Ang ini nga mga villages opisyal nga magabukas sa Sabado, samtang ang Taliambong Food Festival Village ang nagbukas na. Sa Marso 15 naman, Sabado nga adlaw, opisyal nga magabukas ang 29th Sinigayan Festival. And of course, antes kita magtakop kita nag-greet, nag-shout out sa ating mga followers. Kay Jemima Danoka, may gabi sa imo, watching from Japan. Kag kay Maricon Songkip Valladores, good afternoon ko sa akon. Good afternoon man sa imo. Mayang hapon Negros Island region, watching from Fairview, Quezon City. Kagamoyad to ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Mayang hapon.